Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. Action Radio Philippine Standard Time, 1:22. Ang oras ginadulong sa inyo ang Scad Marketing. Thank you. This time check is brought to you by It's brought to you by sa inyo si Kalwan Sangs. dulong sa inyo sang Rexidor.
hapon sa atin mga palangga ng mga tagpalamati. Kag syempre, welcome naman sa atin pagpangalagad sa This Is My Life. Karon nga adlaw Martes. Hulyo 20 tuig 2020. Martes nga edisyon sa ngaton man paglingaw sa inyo kubos nga lagad si Tita Wilma. Updanay kita sa inyo tag sa ka mga radyo. 684 kilohertz. Yes, Tita Wilma. Updanay man kita sa FB Live. As long as may gani ka mo, may FB account ka mo, open nyo lang, search nyo Action Radio Bacolod, kag ara may live kita, click mo, yes. Magluwas pagid sina Tita Wilma, diin pagid, sa aton sini website. Sa aton website, pwede kita makalagin www.actionradiobacolod.com.ph. Magluwas nga makaupdanay kita live, ara man dira mga updated naton nga mga balita nga nagkatabo diri sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, kag sa Bugos man nga Pilipinas. Amo man sa aton Facebook page ang Action Radio Bacolod. Kag updanay man kita kung gusto ninyo, YouTube, search nyo lang, Action Radio Bacolod, This Is My Life. Kay si Tita Wilma ara man, makaupdanay gihapon kita. Okay lang ina siya. Diba Tita We? Yes. Kag sa itong dira mga palangga nga mga tagpalamati sa kutuman sang aton malabutan sa karon iya nga hapon. Ang aton man pagpangamusta sa inyo kung nakapanyaga na for sure, ara na kamo nagapusing sa inyo mga nahamtangan para maka-relax kamo, makapatunaw-tunaw. Samtang mga palamatin nagaupod kay Tita We, okay na Tita We. Tapos sa mga wala pa nakapanyaga, go lang sa paghingagaw man. Plastar sa lamisa kag saluhan ang napreparar. Ilabi na gid kon may laswa dera. Ano nga laswa man? Gusto ko laswa nga tambo. Na kay kalabanan sa tambo, di ba ginagatan na gusto ko ya laswa nga tambo nga danlog iya subak bangros nga sa dagat hindi sa puno. Na iya subak balaya inang bangros dason butangan mo siya ahos na may try nyo kung hindi ka mo gusto. Ako yung namitan gid ko na okra may takway may tugabang dason danlog kung wala bangros inang guno bala gagmay ng isda. Kami ng paborito sang amay ko. Dahil ako katilaw laswa. Kung gataan mo ang ang tambo, namit man siya, pero kamo lang di ko hilig sa gata. Okay, Tita Wilma, parisan mo da. Hindi naman kami subak naman mo. Di kung wala subak, pwede man na parisan mo siya pinirito. Di gani pinamalhan. Sige na, panyaga na ka mo dara. Luto ko na yabwas. Di ba tawe alauna media, so bantayan ninyo ang atong sinipilaman kamatahong nga malalantunon nga bati sa inyo dugay-dugay. Kagang aton man sulat nga pagabasahon sa inyo sa sininga hapon. Via messenger sa gihapon, bo nagaproblema ang Iloy sa iya heart, broken-hearted nga anak. Di first love mo. Basahon tayo na ikaw ng iya mensahe sa aton sa messenger. Kagang aton man gamay lang gid nga tips nga hatag sa inyo sa sining hapon nga natungod bala sa CPR makabulig man gali para nga maghinay ang paglaptas sang coronavirus. Kagang aton tag sa ka-horoscope sa sining hapon. Tita Wilma, bantayan na inyo tag sa ka-zodiac sign. Pero sa nahambal may naton gamay lang man nga update sa gihapon, mga anak. Di ba? Kita na ara sa idalom sang nagkalain-lain nga community quarantine sa nagkalain-lain man nga probinsya sa bugos nga pungsod, lain-lain nga rehiyon. Pero diri sa syudad sang Bacolod, Metro Bacolod, ara gihapon kita sa MGCQ, di ba? Upod man sa aton probinsya sa Negros Occidental. Kag sa nahambal may naton, syempre, masubo-subo.
na masubo-subo gani sa gihapon padayon man kita mga anak. Masubo nga mababatian kita nga may naga-positive diri sa aton sa syudad sang Bacolod pagkatapos nagatrabaho pinsa rin yung maapektuhan ang pangabuhi kapag sinalayo nila sa ila panimalay gani kamo sa gihapon kung wala man lang kamo importante kid sa inyo mga kaladtuan, much better dira na lang anay kita sa sulod sang balay magpabilin, ha? Kinahanglan gid himuon naton ina. Kag magluwas pagid sina, imaginon mo bala sa bugos nga Pilipinas? Kay sa probinsya, sobra 200 na nag-positive mo, di ba? Sa bugos nga Pilipinas, pila na Tita Wilma nga nadugangan kahapon, 1,500 sobra, 1,521 I think. Naglabot na sa pila, 68,848 ang positibo sa bugos nga Pilipinas. Although, nga may nag-aalayo nga makarecover, ti pasalamat kita sinaya sa mahal nga Dios, may ara man nga hindi makarecover, syempre, madulang ila sinikabuhi, pero nagadamo iya ang matapikan or malatnan sang COVID-19. Di, ano na lang abina, kag hindi lang amo sina mga masubo naton nga balita, di ba? Batian taman kaina ang report ni Action Brian dito sa mga barangay Sag-ang sa may Banwa sang La Castillana. 3 kakabataan hamakon mo na pulihan nilang ila amay kung ano man ang mga rason sina, pero lantawon bala nato ang sitwasyon. 3 gid kakabataan na magpuli yalabo sa ila sini amay. Agin lampusan, I'm sorry, no? Di kundi nadula man iya kabuhi. Nagkalain-lain nga mga hitabo, 'di ba? Kagkadamo na sa karon sa mga infected, damo na sang ginakagutman, kadamo na sa nadulaan sang trabaho. Gani kita mga kauturan, kita nga mga anak na tundara. Halunggit kita. Importante ken. Padayon na si Tita We nga magakulit sa inyo kada hapon basta may kusog lang kita kag may tingog nga inyo mabatian tag sa kahapon kuliton tagid kamuya. Ang paggamit sang husto nga paggamit sang face mask, social distancing kag ang pagpanghugas sang inyo mga kamot ang katingin. Proteksyonan ang inyo kaugalingon bugos nga pamilya kag ang aton bugos nga komunidad. Kay kung hindi kita magsunod sina, wala gid ta padaog sa COVID-19. Di ba? Wala gid tayo padaog. Hindi ta na magpasugod. Ha? Okay, Tito We? Ang aton nanay matahom nga lalantunon, hidlaw man ko sang tingog sang Carpenters. A song for you para sa inyo tanan. I've been so many places in my life and time.
Matikag siyempre naman sa ito yung mga light tuners, no? Mayong hapon sa inyo kag salamat man. Siyempre, inyo kubus nga galagad si Tita Wilma po ninyo. Iya karon nga hapon that is This Is My Life. Pero sa iton bala mga palanggang mga tagpalamat, especially sa iton man mga ginikanan, kabalugid ta nga nang layina ang Republic Act 11480, di ba? Matapos iya nga ginapirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte sa diin magahatag na inasang matarong sa iton Chief Executive nga magtala na sang petsa sa pagbukas ng klase in case gidman nga yara sa state of calamity o kon state of emergency ang aton sa nipungsod Pilipinas, di ba? Kagkaundan man sang amo nga layi nga ginpirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte sang July 17, may matarong ang presidente nga may rekomendasyon man sang Secretary of Education nga itala na ang petsa sang klase sa bugos nga Pilipinas kag sa mga pinili nga mga lugar sa tion sang state of calamity o kon state of emergency, di ba? So, ginamindahan man ang RA 11480 na o sang RA 11480 ang Republic Act 7797 sa diin nagatala na ina sang pagbukas ng klase sa una nga Lunes sa bulan sang Hunyo. Pero hindi siya magsobra sa katapusan nga adlaw sa bulan sang Agosto. Kag nakasaad man dira ang tanan iya nga basic education schools, na lakip na ang foreign kag international schools diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Kaga pwede man nga magpatigayon sa Saturday classes para sa mga elementary kag secondary levels. Kaga gin-announce man kasanugid lamang sang Department of Education o kon DepEd ang pag-umpisa sang klase sa ugani Agosto 24. Kag ginhambal man dito, wala face-to-face classes until wala sang COVID-19 vaccine. Kabisan si Presidente Rodrigo Duterte naghambal man sina, di ba? Kag pahayag man sang ahensya, ang himuon nga online kag modular learning, pati na ang radio kag television networks, himuon gid na nila ya gusto gid gina-stress gid nila nga ipatuman ina para nga masiguro nga padayon nga matudlo ang mga leksyon sa mga estudyante. Okay? Yes, Tita Wilma. Di sa piyak naman sa madamo nga panawagan sa pagpaiway anay sang klase sa August 24 sa gihapon yang DepEd Secretary naton nga si Leonor Briones nanindugan nga dayon gidya ang pagbukas ng klase sa August 24. Siling niya whatever form it is kinahanglan gid. Pero nagpahayag nga atong presidente sang iyaman pagduda kung ba naman sarangan sang atong pungsod ang pagpatuman sang distance learning. Tihambal na ganin ni Duterte niya, I don't know if we are ready for that, di ba? Pero ara sa mga kamot sang aton presidente ang pagdesisyon sang petsa sang pagbukas sang klase sa aton pungsod Pilipinas. Ina tungod nga sang kabalaka man, di ba? Kabalaka naton nga mga ginikanan sa safety sang aton sini mga estudyante. Pero magsiling tabla do halos subong ang problema, di ba? Ang COVID-19, ang iba nagapamensan anong mahimo tama proteksyonan taton kaugalingon man tanan na lang, di ba? Tanan na lang ginihimo, tanan na lang nga pwede naton mainom makaon himuon. Pero ang nakatandog man sa akon bala paminsaron to bala kagabi nakita ko man ang virgin coconut oil kay gingamit na nga bulong sa COVID-19 dito ya sa Cebu City. So dito sa siyudad sang Cebu ginkilala no ang virgin coconut oil kon VCO tungod amo inang nangin rason suno sa ila kun nga wala sang nabalhag or wala sang na-record nga kaso sang COVID-19 sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center. Amo nang gin-share ni Professor Fabian Dairit sang Ateneo de Manila University kag
Karon Vice President sa National Academy of Science and Technology, ang resulta sang pagtuon ng ginhimo nila kaupod ba ni Dr. Jose Ray Mondihar. Ti suno na sa ila nag-ayo ang 20 ka mga inmates o mga preso nga nagbatyag sang sentuma sang COVID-19 paagi sa pag-inom lang gid sang isa ka kutsara sang virgin coconut oil adlaw-adlaw. Gimpakita yaman to sa iya presentation mo nga the potential of coconut oil as an antiviral and immunomodulatory agent against COVID-19. Gin-present yun sa Zoom webinar. Tiyambal ni Dairit nga ang nanging resulta sa pagtuon nga ang virgin coconut oil ang pwede nga magkapaayos ang tao nga may virus. Kagluwas pa dira gin-share man ni Dr. Mondihar nga magluwas sa 20 ka mga inmates o mga preso nag-inuman sinang virgin coconut oil o kan VCO ang mga empleyado sa prisuhan. Kag makita man nila nga nakaangkon sang immunity sa virus. Bisan nga nagadamo ang na-record, na-record dito sa syudad sang Cebu. Kag sino man sa report magluwas sa pagpainom sining virgin coconut oil, nagpaidado man sa iban nga treatment protocol ang mga nag-positive. Ti ang iban gani kuno sa ila nagpa-steam inhalation, kag nag-inom sang turmeric juice. Kung lang tawon tabala no, relate tabala ining mga nagakatabo sa aton ay sa pungsod Pilipinas, Pilipinas. Sa bugos gid ti tawi nga kalibutan ino. Nga dako ang mabulig sang ara man lang sa aton palibot. Amo na nga kung mauti-uti lang kita nga hindi naton ina pagamiton, di ba? Mangin kinanglan mangin mauti lang kita kag kinanglan magbakas lang gid kita. Sang kahapon to gani ano man to na mentionar ni Tito Wilma, di ba ang Lagundi, pero ina ginatun-an pa na. So, ginapamamunuan sa karon ni Derit ang pagtuon sa virgin coconut oil bilang effective nga bulong against COVID-19 upod ang Duke University, National University of Singapore, nga naghatag donasyon sa Department of Science and Technology. Kung sa bagay, pwede ta na himuon kung may lubi ka muda na, di ba? Ano gani mga lahing nga lubi. Iban da bala masagad bala maghimo oil, ang tawag na sa aton lana sa Ilonggo, di ba? Pwede ta na mahimo. Kay ti kun ang gata i-espresso mo kag lutuon mo, syempre ang bilin oil nan inaiya waay ginaiya gani sang mix kla puro-puro. Pero makatulong tayhan sang isa ka kutsara sang virgin coconut oil adlaw-adlaw. May pa ko nakatilaw mo nan. Pero kung makabulig pa man lang sa aton, why not, abi, na? Nga abi din naton pag i-try ina. Kud-kud, kadamo sang kalubihan diri sa aton. Dira sa inyo lugar. Diri sa amon sa syudad kay do puro siminto kag building mo. Dira sa inyo lugar, kadamo sang puno sang kalubihan nga pwede naton iya makuha ang mga lahing kag ipakagud kag pugaon na para nga magbaskog ang aton immunity, makabulig gid iya sa aton na. Okay, Tita We, try nyo man ari pagid ang isa pagid. Nami tani kung hindi magsagad ka inulan bala, no? Hindi mapuno sang galom ang kalangitan. Ining kometa, mga kabataan niya, iban ng mga kabataan, wala pa ni nakakita, gin mo, na may Neowise na. Comet Neowise. Tuman sinikatahom, na. Tuman katahom nga Comet Neowise, nga nakita nila ya kagabi sa Nagilian Isabela. Hindi diya sa aton sa Negros Occidental nga Isabela, kundi sa probinsya sang Isabela. Nga makitaan gid nga daw hungod gid, nga makita nga madayaw gid sang mga tawo nga makakita. Kag makasiling kagid nga makadalayaw nga gin-create iya sang mahal nga Dios sa kalangitan. Kunara iya sa mga kauturan naton nga nagaupod sa FB Live kay may nakakuha sa exact gid nga picture sang Comet Neowise.
katahom-tahom gidiya, no? Actually, naghambal man ang NAISA mo o kon yes ang NAISA naghambal nga na-discovered sang March 27, 2020 sa Near-Earth Object Wide Field Infrared Survey Explorer o kay NEOWISE mission. Ining comet NEOWISE, gintawag nilang kometa nga comet NEOWISE, kay ti ang nakadiskubre sina amo ining Near-Earth Object Wide Field Infrared Survey Explorer. Nya makita niya dazzling display. When we say dazzling display, duga amo na siya sa kalangitan, di ba? Para ina makitaan sa mga sky watchers antes man madula. Na? Kag abi ninyo, hindi naman na siya makitaan, permi na, makita na siya another 6,800 years ina iyang hambal sang NASA or NASA. Na, di ba, Tita We? Yes. So, abi ninyo, hambal gani sang NASA, mas madali iya nga ma-detect nila na ang palaabuton nga dalagan sang panahon, mabalaan nila kung may bad weather, di ba? Kung may ara or wala. Pero ining pag-abot iya sa mga kometa, hindi nila ma-detect. Nan. So, tapos nga makaangkon sining sunod-sunod nga NEOWISE comet, sining mga kometa, wala pa sang klaro nga sabat kung saan o naman iniliwat matabo. Kaya ti hambal to gaya nila, 6,800 years after pa na. Pagkatapos nga magpakita ini sa una nga semana sa bulan sang Hulyo, magwa ini siya kada gabi, once or twice, or masiling kita isa o kon duha ka oras pagkatapos nga magtunod ang adlaw tubtub sa kaagahon. May kasarang ina nga but pala singalo nga may kasarang kita nga makitaan ina baw kapoy man tangla sa langit awe mo, di ba? May tendency nga makitaan ta ina sa bahin sang northwestern aminhan nakatundan nga bahin sang kalangitan sa idalom sang constellation or sa major. Manang ginatawag nga Big Dipper. Abi ninyo ina makitanta na July 23, sa nung July 23, Tito We, subong 21, Huwebes na. Medyo mas mataas-taas na sa jutay sa langit kung magpakita siya. So sa last week sang July, amat-amat na ni nga madula ining comet NEOWISE nga amat-amat siya nga magahulag palayo sa adlaw kag kalibutan, pero mabalik ina siya sa lugar nga hindi na iya masarangan nga malabot pa sang aton solar system. So pinakamalapit nga makita ini siya nga kometa diri sa kalibutan, tandaan ta. Kagahon, let's say sa gabi kung madulom ang kalangitan, may mga nagaigpat-igpat nga mga kabituunan na may magdaz sa gani kag dakot. Sige lang kay kung may update tagaan ta kamo sina-update liwat. No tawi no. Ang mga bata gusto ginayam kita nila mo na. Ang mga nanay dara kay mga amo na oras kay kabataan gamulugtaw pa ng ibanda kay tinagapulaw sang ila mga games da. Ay ho, alauna 52 Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang anay. Magabalik si Tita Wilma pa rin naman sa aton sulat nga pagabasahon pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga commercials. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
gamyo ang maka-aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Mga ka-aksyon, madamo sa nag-play layo pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang maka-aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Mga ka-aksyon, madamo sa nag-play layo pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. gamyo ang maka-aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Aksyon! Radio!
Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Action Radio Philippine Standard Time in Pontoles 2. Mayong hapon lang sa mga nag-upod sa atin dira sa Facebook Live. Kaya sa ilasin ng mga Transistor Radio. Yes, Tita Wilma, Jocelyn Francisco Arante, hello Insan. Yes, kamusta lang kamo dira? Watching from Melbourne, Australia. Okay, halong gid kamo and God bless. Hello Tita Wilma, watching from Saudi Arabia, from Lynn Ponce. O, kamuda halong man ha? Mga anak. Christian Rowa, mayong hapon Action Wilma. Kag hi Tita We, my idol girls sa Action Radio. Pasalamat kid. Aga pamati lang ko di sa programa ninyo. Andro Mangilan Villarosa. May damogin niya salamat. Okay, from Antipulo Pontevedra. Hello Tita Wilma. Angel Montaño. Salamat kid. Siyempre, gid si Ma'am Elizabeth Malake Gamala. Please greet my nephew JB Brillantes on his 28th birthday today. Thanks a lot. Keep safe. Take care always. God bless you. Likewise, Mom. Peace heaven. Salamat, Gid. Thank you for Kay Arlidan McCoy. Tamyaw ko lang si Jerick Tubal Jr. Ano na, lipid or lipid? Koreksyonan nyo lang da akong sala man ang pagbasa ni Tita Wilma. Okay. April Banaag. Angayan sang diin. Asang amon uniform. Thank you, Gid. No, Tita Wilma, ga pamati gid ko permi sa imo. Lihog lang ko tamyo sa pamilya Partar kag Pineda family sa Barangay 40. Si Julie Pineda gali sang Purok hanap buhay. Pila lamang ina sa aton sa niman mga greetings sa aton FB Live. Karon lang kaya nga aton nga text hotline medyo nagbulubisyo. Relax lang dira. Right? Ang aton man anay mga kauturan conscious sa ila sini mga skin, syempre celebrity kojic soap ang aton dira masuwestyon sa inyo para mangin mahamis, maputi, malumok ang inyo sa skin sa bugos nga lawas halin sa guya. Pakadtugid sa batiis. Kung may mga pinalian kamo nga gusto ninyo mapanas, inaamat-amat, kag magpalareho ang magpalareho bala ang kolor sa inyo sa skin, gamitin nyo kag accepted worldwide na. Sa mga pinalian pagid sang punggod, sa mga pikas-pikas, kag sa mga nagaedad-edad nga feeling nyo do nagamat-amat na sag o kung laylay ang skin ninyo sa butkon, pwede ninyo inamagamitan sang sinipan. Pwede na ito mabakal ina sa mga butika kag tsindahan dira sa inyo lugar diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod. Ang Celebrity Kojic Soap said marketing. Diri sa siyudad sa Bacolod sa nambal ni Tita Wilma sa mga butika diri sa Tubang kagkilid sang Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Sa Jex Marketing nga nahamtang sa idalom sa Action Radio kay Miss Eva Sangco, pwede gid mabakal ang produkto sa Said Pharma, of course, ang Celebrity Code Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubong, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri.
Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw sa daigdig ang buhay. Ang atong siniletter sender sa karon nga hapon, isa ini siya ka Iloy nga nagaproblema man sang iya sini anak o mga anak, no? Ang iya sini sulat or nagapatawag siya kay Mama Siyang, si Mama Siyang. Kag ang mensahe ni Mama Siyang nagasiling, Dear Tita Wilma, una sa tanan nagapangayo ako sang katahuran, sa tanan nga nagapamati sa This Is My Life kay nagatanaw sa Facebook Live. Isa ako ka Iloy, Tita Wilma. Kung ang iban may problema, ako may araman. Kagusto ko man ini pangayuan sang imo advice kag i-share sa mga nagapamati. Tagualang ako kay Mama Siyang. Amo lang na ang ialias sa akon ta. Abi mo nabalakagid ako sa akon bata nga babayi. Sobra gid ang akon worry sa iya. 20 anyos na ang iya edad. Halin sang ginbayaan siya sang iya nobyo. Kung sino na lang nga lalaki siya nagaupod. Kagkun, mamayo siya kung tanawon hindi na disente. Hindi siya amusina, tita. Ang duda ko lang, nagrebelde siya sa frustrations niya sa iya first love. Mabuot ang bata ko, Tita Wilma. Abi mo nakatuon siya sa pag-inom, panigarilyo, kun nga ginabastos na siya sa mga lalaki sa among lugar. Sang ginistorya ko siya, nakibi siya. Kaginhambal niya sa akon, wala siya pulos nga babae. Tungod, natugyan na kuno niya ang iya pagkadalaga sa iya boyfriend nga nagbiya sa iya. Ginhambalan ko siya, Tita Wilma. Ginpaintindi ko sa iya. Nga hindi pa ulihi ang tanan, pero hindi siya gusto nga magbago. Wala na kuno pulos ang iya kabuhi. Ina ang rason kun nga nagsulat ako sa This Is My Life paagi diri sa Messenger. Ano ang maayo kong himuon sa akon anak? Hindi lang palihog pag-i-mention ang akon account name. Kay basi kun makabati siya kag awayon ako. Tita Wilma, palangga ko ang bata ko. Gani nagapangabay ako. Diri lang asta ang akon sulat, Mama Siyang. Sa aton letter sender sa karon sa karon iya nga hapon, nagapatawag kay Mama Siyang. Sa imo, Mama Siyang, salamat gid. Kag maayong hapon sa imo. Sa imo sitwasyon subong, nabatyagan naton kung ano kabugat para sa isa ka Iloy nga makita ang iya anak, ilabi na nga babae pa, sa amo sila nga sitwasyon. Masakit para sa aton. Kag kabalugid kita. Bisan magkainano pa, ang babae pierde. Basta gani kung mapaslawan sa paghigugma kag matugyan ang tanan, pierde kagit iya.
Pero sa nakita naton, ikaw bilang Iloy, ara gihapon padayon nga nagasupport. Insakto na mamasyang ang ginahimo mo. Hindi ka gid mag-surrender sa pagkailoy mo sa imo bata. Ipabatsyag sa iya, kag ipaintyendi sa iya, nga ara ka sa tanan nga tion, kag handa ka sa pagkiya, kag pag-alay-ay sa iya sinisitwasyon sa karon. Hindi pa ya katapusan sang tanan, di ba? Hindi man lang siya ang napastawan sa paghigugma kung nara siya nagapamati na mag-relate. Kadamo sang nagakapaslawan sa paghigugma. Pero kung kaisa tungod daog ikaw sang imo balityagon, tungod ulipon ikaw sang imo balityagon, feeling mo end of the world na. Ha? Wala ka na pulos, wala ka na sang mahimo, mayo pa mapawala na lang ko, enjoy ko na lang tanan, bahala na da, total wala naman ko ipabugal. Pero mga anak, ilabi na sa kabataan na ito ng mga kababaihan, kung mga amo sina, let's say for example, matabo sa inyo kabuhi or ina ang inyo ma-eksperyensyahan, kabigan ninyo ina nga eksperyensya sa kabuhi ninyo, kabigan ninyo nga pagtilaw sa inyo ikasarang, na kag ikasangkol kung paano ninyo padayunon ang inyo pagkabuhi bilang babay sa kalibutan. Isa lang ina sa mga kapaslawan, damo pa nga klase sang kapaslawan ang inyo ma-encounter diri sa kalibutan. Isa ina kakapaslawan nga sa diin makapabakod sa imo bilang isa ka babayi. Isa ka leksyon, isa ka paghangkat nga sa diin mapakita mo nga hindi ikaw sa masunod malingkang kag makahalong ikaw sa imo dapat himuon. Posible man mamasyang kun nga aamugin na ang epekto sa imo anak nga babayi. Makabing na naton siguro nga psychological trauma na ang nagkatabo sa iya. Sakit din para sa iya. Mga first love, kung ubos-ubos ang love mo, pinanghambal ko. Once nga ma-in love ka mo, hindi nyo gipaghatag 100% ninyo nga trust sa babae o kung sa lalaki nga inyo naluyagan. Hawid gid ka mo bisan 0.01% lang gid. Kay once nga mapaslawan ka mo, at least bisan paano may gamay pa na nga nabilin sa imo heart. Kay nga kung maubos na gani, kag mag-self-pity ikaw, amo gina. Amo na mama siyang himuon mo. Hindi gid papabaying bata. Never surrender kagid para sa bata mo sa pagkiya kag pagpahinumdom sa iya. Hindi lang siyang lalaki sa kalibutan naton. Matahom ang kalibutan. Kag hindi lang siya ang biktima sang paltik nga paghigugma. Kag hindi dapat mangin rason nga wasakon, gubon niya ang iya kabuhi tungod sa lalaki nga ina. Hambalon mo siya, mama siya. Hambalon mo siya, mama siya, nga natabo sa iya or ang ginhimo sang lalaki nga ina sa iya, ipakita niya na nga nagsala siya sa iya ginhimo. Ipakita mo, hambalon mo siya nga, ipakita mo sa iya nga mabakod kaya. Kag hindi siya ang rason nga gubon mo ang kabuhi mo tungod lang sa kapaslawan sa iya. Matahom bala ang kalibutan, tagdaon naton. Ang kalibutan puno sang katahom, puno sang kalipay, puno man sang luha. Kinahanglan hakso naton ina para nga ma-appreciate naton or ma-appreciar naton ang katahom sang kalibutan. Kinahanglan tanan maagyan naton kasakit, kalipay, di ba? Kalipay, kapaslawan, kadalagan. Kaghambalon mo gid ang imo anak nga babayi. Hindi niya pagpunggan ang kaugalingon niya, na? Ontaton niya, amat-amaton niya ang mga bisyo niya sa iya kabuhi. Kinahanglan manumbalik ang respeto sa iya kaugalingon. Pinaka-importante na, di ba? Tudloi kag ipabatyag sa anak mo. Naton may mga opportunities ka pa ya, damo pa sa matabo sa kabuhi mo na kung magpawala ka kagubon mong kaugalingon mo, paano ka pa maka-experience sang
katahom sang kalibutan. Paano mo pa maapresyar ang ginatawag nga love kung ikaw mismo ang maguba sina sa imo kaugalingon? Neton, hambalon mo siya nga inday, ari lang si mama sa tupad mo kung kinahanglan mo. Kinahanglan mo somebody nga istoryahon, nga makalugpay sa imo. Pero chances are, iloy, no, mama siyang. Let's say, for example, nga daw hindi gid kag daw wala gid tsansa, na nga madala si inday mo, na baby mo, ang bata mo nga babae nga ina, siguro mas nami pagid, no? Kung may kilala ka tani nga psychologist or psychiatrist nga makabulig sa istorya lang gidya bala, na paistorya sa iya para mapaintindi sa iya ang natabo. Kadamo pa ya sa mga pagtilaw nga dapat mo atubangon, hindi nga sa isa lang kapag tilaw lingkang kaguba kabuhi mo, no, hindi. So, bilang iloy, mama siyang, kinahanglan, pabatsyag mo gid sa anak mo. Ara ka nga nagaunong sa iya, ara ikaw nga nagaalay-ay sa iya, kag ara ikaw nga nagatukod para sa iya, nga hindi siya mahulog. Tandaan lang nimo, ina. Ikaw ang mag-aalalay sa imo anak. Para siya ang makamuklat. It must have been cold there in my shadow to never. Mahulog, kag dalayon nga maguba ang iya sinikabuhi. Tandaan mo lang, mama siyang, responsibilidad naton nga iloy, naton nga ginikhanang na naton kabataan. Gani, samtang may kusog pa kita, kag masarangan naton sila, nga painchindihon sang tanan himuon gid naton. Mama siyang, salamat gid. Kag, yes, Tita We, good afternoon, watching live from Doha, Qatar. Adlaw-adlaw gid ko nagapamati sa nga imo program kada aga diri sa Qatar. Yes, kay morning dira. Tita We,
Samtang nag-aobra ako sa ulubrahan ko. Yes, keep safe and God bless to all the staff of Action Radio Bacolod. Salamat gid sa imo, Liza Monte Castro. Salamat gid kay Myla Diquito, good PM. Yes, salamat man sa imo. Kay Miriam Val, watching. Tita Wilma, tamyaw ko si Mama. Kay Baby Mateo. Panulo ko lain mo. Mayong hapon tawi, kumusta ka da? Kamusta lang manda sa taga-sityo bita kadi sa family Ligardi kay Nanay Amparo kag sa Kapid kay Mitsu kag Morsi kay Inday po kag pamati sila salamat gid. Okay, amay damo gid nga salamat. Alas 2:20 na Action Radio Philippine Standard Time. Mabalik si Tita Wilma pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima,
magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ika-anom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa, kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ika-pito, dingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong, kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ika-anom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa, kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ika-pito, dingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health. Ang aton man ay mga kauturan dira nga nagakinanglan sa mga preska kag mga matahom nga bulak ara lang sa likod sang Bacolod Bay Center, di ba? Ferrero Street ina dira. Dara dire na hamtang ang Johnny and Christine Flower Stand gani sa inyo mga personal nga pagkinanglan sa mga matahom nga bulak. Ara lang, pwede man ka mo magka-contact na? Pwede ka mo ka-contact sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Nankyan. Ito. Dira sa kay Ederica Fort, sa Christian Taxi, good afternoon. Mayong hapon lang. Nangaton mga auto TG, mga kauturan nito nga mga motorista halong sa pagbiyahe. Ilabi na subong walang tawa bala, tanglaan yung langit, portik dulom, gamatamat na panalithi. Kay Ms. Margie Haniva and family, good afternoon. Thank you, Ken. Kay good afternoon, Action Radio, Tita Wilma, watching from Ibi Magalona. Rafi Bantiling, salamat, Gid. Agwit lang da kay Mildred Tamayo, kay Nunoy Tamayo, listening from Kabangkalan, kay Halin Ina, kay Mariven Tamayo, Villanueva. Buhiglaw man ko sa imo ba sa Valladolid? Kay Inday Jean Hesulgon, kamusta lang dira sa inyo? Mayong hapon lang. Kay Inday Girlie may atong ang. Okay na titawe. Sa sininga hapon, ang aton man mapaambit sa ato yung mga palangga, mga tagpalamati. Gamay lang na siya, pero nasiplatan ko nga in case gidman bala. Ining CPR bala, no? Ang cardiopulmonary resuscitation. Amo na ang CPR, cardiopulmonary resuscitation. Kung makita naton ina siya na ginahimo, malang na sang mga ginahimo na isang mga, let's say, mga medical staff, di ba? Mga medical personnel nga kabalo iya. Kaya pa inapangluwas na sang kabuhi sang aton mga kauduran mo. Na? Kag hindi na iya ikaw makapasaga-saga nga makahimo sina. Pero abi ninyo, base sa mga doktor, na, pahayag sang aton sini mga doktor, makabulig ang hands only. May ara iya ha, hands-only CPR o kung mas kiling kita, hands-only cardiopulmonary resuscitation para nga maghinay ang paglapta sang coronavirus kag bystander sa aton pungsod. Ina suno man sa naka-eksperyensya sang cardiac arrest sa sining panahon sang pandemic. Isa ka bystander ang ginatake, gin cardiac arrest sa. Tinghambal gani ni Dr. Sara Perman sang University of Colorado School of Medicine sa Aurora. Siling niya, tungod sa madasig nga paglapta sang masakit, no, sang COVID-19, ining pandemic nga ini, isa ini ka threat sa bystander. Ang CPR nga ini, kag ini na record sa American Heart Association nga ginrekomendar
ang hands-only CPR kag pagtabon sang bibig para malikawan ang paglaptas sang COVID-19. Kung nakita ninyo kung paano mag-CPR, kung may gamay ka malangan na intindihan, kag kabalo ka, magaling din na sa heart mo, tapos ginadangaw na din lang isa kadwa ang imo kamot, leftover right hand mo nga palm, kag i-push mo na siya, 1, 2, 3, 4, 5, pak, 1, 2, 3, 4, 5. Kaya ang tendency na, di ba lang, mabuga pa tahangin sa baba sang pasyente. Pero, ining hands-only cardiopulmonary resuscitation, makabuligid para sa pagpahinay sa paglaptas ng coronavirus. In case na ini sa mga dalanon nga matabo or sagwa or wala kamo bala sa mga facility or let's say sa mga hospital, wala kung layo man sa hospital, ang matabo sina amulat kung let's say hindi kidya pag bukon ang baba or hindi kagin mag response sa patient sa iya sinibaba. Kinanglan lang takpan sa makadali, pak ka, 1, 2, 3, 4, 5, pump ka, liwat naman, abrihan mong ibaba, liwat, para nga malikawan ang paglaptas ng COVID-19. Nagkahambal ni Dr. Torben Becker, isa ini siya ka emergency medicine doctor sa University of Florida, many more lives would be saved. Damo nga kabuhi ang maluwas than harmed by continuing to perform bystander CPR, especially if basic safety measures are taken. Simple lang himuon ta in case ginman, pero kung hindi ka mo sigurado is kaugalingon nyo, hindi paghimuon, diba? Yes, Tita Wilma, agamay lang ina siya pero makabulig man sa aton in case kinman, no? Kaya kung kaisa madula na ta sa kaugalingon naton kung may atakihon dira sa aton balay or kaingod naton balay, magsala-sala kag kung kabalo kahimo kadayon, pero halong na at least bisan paano kung kabalo ka mag-execute ng PCR na naman si Taweman, CPR, no? Kung kabalo ka mag-CPR sa ginaatake, kabalo ka kung anong dapat mo himuon sa karon nga panahon sang pandemic. Okay. Yes, Tita Wilma, alas 2:32, Action Radio Philippine Standard Time. Ang aton anay dira mga kauturan kung medyo kinahanglan ninyo kwarta, kinahanglan ninyo cash, or dapat gid nga mag-loan kita para sa kinahanglanon sang aton pamilya o kung sang inyo manegosyo, ano man nga klase sang loan, pwede ka mo maka-inquire sa Golden Sun Finance Corporation. Ang Golden Sun Finance Corporation, ara lang nahamtang pakadto na siya shopping, magpakadto ka sa shopping, ara ina nahamtang sa corner sang LN Agustin Drive kag Lopezina Streets, Bacolod City. Pwede man ka mo, kung may telepono ka mo, may landline ka mo, tawag ka mo sa 434-8788, hindi gani sa 707-6730. May ara man cellphone number, pwede ka mo makatawag sa cellphone number 0925-708-8424. Kag sa mga masiling tabela, basta kung kinahanglan kanina ton kinahanglan, may ara ginaya mga requirements kung mag-loan ka mo, di ba? Pamangkuton kung ano mga requirements, kag kung mag-comply ninyo sa gilayon, madasig lang ang pag-process, tuod lang, nubo ang ilas ni interest. Dira sa may Golden Sun Finance Corporation. Sa outside Bacolod, pwede man ka mo mayara sila ng mga branches outside Bacolod, dira sa may Bago City, sa may Kabangkalan City, sa Silay City, kag sa may Victoria City, may ara man. Dumaguete City, may ara man ganyan. Okay? Yes, Tita Wilma. Okay, Jobel Vargas Bello, mayong hapon sa taga Hacienda España, Isabela. Okay, ano da gali, Tito We, kay Miss Jane Candido, mayong hapon, kag kay Alma Posesyon, salamat man sa imo, pero dali lang gid kay kadtuan ta na anay ang inyo mga horoscope sa karon iya nga adlaw.
sa mga nagahulat sang ila zodiac sign. Pero syempre, tamyawon tanay happy birthday ang mga nagasaulog sang ila birthday today, July 21, 2020. At si Miss Jane, gina-greet yaman happy birthday niya sinihinablos nga si Zoen Libuon. Happy birthday man sa inyo. Kag tumakaina kay Ma'am Elizabeth Malakagamala, na? Okay, suguran tatawe ang mga horoscope. Unahon neton ang zodiac sign niya Cancer. Yes, ang mga Cancer natawo Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. Sa mga Cancer yan. Kung may pagtinipon-tipon, tandaan mo kung may pagtinipon-tipon, hindi ka magkataka sa paghulat. Tungod, ang imo dapat iya-istoryahon, madiligid siya sa pag-abot. Gani, relax ikaw. Okay? Relax ka. Ang anuman nga transaksyon mo karon nga adlaw, tun-an mo gid-anay sang maayo. Kag ang pagpirma, ginaugyunan sang panahon karon nga adlaw sa anuman nga mga importante nga papeles o kung anuman nga kontrata. Cancer, mga masuwati mo nga numero 4, 15, 24, 34, kag 40. Dollar green is your lucky color. Sa mga Leo naman, Hulyo 23, tubtob Agosto 22, Leo, kung maghimo ka sang mga maayo, syempre maayo man ang balik sa imo, pero kung ang imo ginahimo, hindi man nami ang balik sa imo, di ba? So, pili ka lang kung anong gusto mo matabo sa kabuhi. Ara sa imo ang final say, Leo, mas wati mo nga mga numero 3, 13, 31, 39, kag 42. Lucky color, pink. Sa mga Virgo naman, ang mga Virgo nagtawo Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Ikaw naman Virgo pa, abi, kung may mabatian ka nga tinaga, nga makailinit bala, dumapikon ka na gid, halin sa mga upod mo da, tungod nga anay, nahisa sila sa imo. Ay, palutsa lang na sa imo dulungan, hindi kaya magpa-apekto, hindi pagsapa ka, never mind. Mga masuwati mo nga numero 3, 9, 39, 41, kag 45. Lucky color, white. Sa mga Libre naman, Setyembre 24, tubtob Oktubre 23. Ikaw naman Libra, mangkot ko pagbugtaw mo kainas ang aga, ay no gayuhong ka o kung nagakurisong ka. Abi mo Libra, mas nami gali, nga kinahanglan magbugtaw ka sa aga, hambal sa imo horoscope. Sugataon mo sang yuhom, kag pagpanamyaw ang aga. Let's say, bugtaw ng imo mind. Magapi yung pamata mo, pinsar mo gabugtaw na may yuhom ka na nga dan pagmuklat sa mga mata mo. Hello, Lord. Good morning. Thanks for another day. Yan. Para naming bilog mo nga adlaw. Pero hambal sang imo horoscope, takpan sang madamol nga galom ang bugos mo nga adlaw, kay may rason kagid nga maakig. Ano man ina, control, ha? Libra? Mga maswati mo nga numero 9, 15, Chelsea 9, 22, kag 29. Lucky color, yellow. Sa mga Scorpio naman, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. Yes, Scorpio, ilikawan mo man nga maakig karon nga adlaw ay subong nga adlaw maayog para sa imo nga kahigayunan para mapakita mo ang imo panindugan kag ang imo pagkatao sa madlang people. Maswati mo nga mga numero 15, 16, 36, 37, kag 42. Your lucky color, light gray. Sa mga Sagittarius naman, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Yes, Sagittarian, kinahanglan sa paghulag mo karon nga adlaw, cool ka lang, magpakatawhay ka lang. Magpakatawhay ka man sa paghambal kag sa pagtrabaho para malikawan mo nga makasakit ka sang balatsyagon sang imuisig ka pareho kag makasala. Mga maswerte mo man nga mga numero 8, 11, 26, 28, kag 39. Your lucky color is cream white.
Nabatian na ito ng unang bahin sa pagbasa ni Tita Wilma sa mga zodiac sign para man sa itong text sa ka-horoscope sa karuniyang adlaw. Pero oy, ang ato na Dr. Pinoy Squalene Capsule ha, indigid pagkalipatan ng pag-inom sa Dr. Pinoy Squalene Capsule nga 100% pure squalene. Wala ina-lamod chemical. Wala sa malay na side effects sa aton ikayong lawas. Kinanglan naton mabaskog ang aton immunity para mainog bato kita sa tunto nga ini nga virus nga ini. Kag proteksyon na nga aton kaugalingon ang paggamit man sang face mask, kag ang social distancing, himuon naton kag ang pagpanghugas permis ang aton mga kamot. Ina reminder from Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated. Kag siyempre ang pag-inom sang Dr. Pinoy Squalene Capsule pagbugtaw mo sa aga, pagkatapos mo gargle o kon pangalimog. Pero kung ikaw ang may ginabatyag sa imo lawas, 3 ka beses sa sulod sang isa ka adlaw antes ikaw magkaon ang pag-inom sini. Panaman kutanon sa aton produkto. Kag sa imo ginabatyag, arang aton Dr. Pinoy Hotline, 441-1299. Kag nahamtang man ng Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa Maylopwas, Mandalagan. Mabakalina sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar, available sa tanan nga Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Alas 2:41 si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos sini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo.
balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakaintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipanak na. Mayong hapon dire kay Mary Grace Eugenio Formin. How are you? Good afternoon. Thank you so much. Kay Erwin Gonzalez, Tito Wilma Pamati, kami diri maaw gapangapi sang native. Wow! Go lang. Upod kamuda ni Anoy, ni Coco, kag ni Giselle Franco. Yes, mayong hapon lang dira. Arlene Balico, mayong hapon man. Good afternoon, Tito Wilma. Always gid kami ga-monitor sa imo program. Si Mama Kutiting Valencia, always gid ga-monitor man sa imo. Kag sa mga kids ko, Lensky, Shanzi, and Matthew. Thanks, gid more power. God bless sa inyo man dira. Dira kay Tuto Tarik, kay Nunoy Tarik, mayong hapon lang dira sa inyo na dayahisa. Kag sa Bugusman nga pamilya. Virginia San Antonio na Olpinda. Good PM, Tita. Tita We, abi ko bala, ikaw gakanta, pareho sa inyo tingog. Gabaw sa may silin lang ko, di keep safe lang, how I wish, pero do hindi kita bagay. Tito Philip Canalonzagay, good afternoon man. Mayong hapon sa taga Sienda, Espanya, Isabela. Girlie May, atong ang salamat man sa inyo. Okay, salamat kid. Tapuson anay ni Tita Wilma ang aton sininabilin ka mga zodiac sign para man sa aton horoscope. Pero hindi natin pagkalipatan man ang aton sa DTX 500 capsule para ina sa complete management sa aton sa ni atay. Importante gid na adlaw-adlaw. Ang DTX 500 capsule may detoxifying compound nga among nagatinlo sini may mga active ingredients man, phytochemicals kag antioxidants. Pangontra naman sa liver inflammation. Kaya nga kung pabayan naton, mahulog na sa cirrhosis of the liver or cancer of the liver. So, hindi gid pwede kinanglan tipigan, tipigan naton, halungan, kag proteksyonan ang aton sa niatay. Pagi sa paggamit adlaw-adlaw sang DTX 500 capsule. Ang DTX 500 capsule pwede na mabakal man sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar. Of course, diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod. Pero pwede kita makabakal online kag ma-deliver mismo sa aton puluyan pagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph ada man sa Kalusuganyan Facebook page. Kag ang authorized online distributor amo lamang ang Doc Samaritan Alternative and Wellness Center kag Klinika di Alternatibo Medicina. Philip Lorente, mayong hapon kag kay WeChain Bias Binyas dali ka na. Watching here at JR Torres Village. Salamat, Gia. Juan Erache. Tama yung pamati lang kami diri sa Makati City. God bless and more power sa imo show. Pablo. Salamat, Gia. Mendoza Ryan, hello po. Salamat man. Kay Arcoba Lucel.
Sa San Carlos City. Always ko gakapamati sa imo. Pagkagwit lang sa family Arcoba kag family sa Sam. Kag sa mama ko Lucia kag papa ko Anastasio sa San Carlos City. Kinat Valencia, salamat man. Pero di natatawi nga zodiac sign gani. Ha? Di na kami nga zodiac sign ni Tita Wilma. Ari na kita sa may Capricorn. Sa mga Capricorn, amoy ni sila mga netao Disyembre 22 to Enero 19. Capricorn, kung may isa sa miyembro sa inyo pamilya nga may masakit, hindi na ka mo magduha-duha. Dalon yung gilayon sa bulungan para nga ma-save ninyo siya, mapabulong, ha? Okay? Maswerte mo nga numero 6, Justice 6, 24 kag 35. Lucky color aqua blue. Aquarius, Enero 20 to Pebrero 18. Sa mga Aquarius naman, isa ka Taurus ang maghahatag sa imo sang suwerte karon nga adlaw. Pero isa man ka Leo ang mangin rason sang problema mo sa bunga adlaw. Relax, hindi ka lang magpa-apekto, ha? Okay, go lang. Be happy. Okay, mga masuwerte mo man nga numero 29, 13, 21 kag 31. Your lucky color is red. Sa mga Pisces naman, Pebrero 19 to Marso 20. Yes, Pisces, tandaan mo lang, ang swerte talagsa lang nagapanuktok sa imo ganhaan. Gani, once gani nga manuktok sa ganhaan mo, buksan mo gid kag uyatan gilayon, kag hindi mo pagbuya. Kag kinahanglan no Pisces karon nga adlaw maging preparado ka bisan anuman nga magabot sa kabuhi mo. Pagyaman suwerte mo man nga numero 11, 12, 14, 32 kag 41. Blue is your lucky color. Sa mga Aries naman, Marso 21 to Abril 19. Kung ang imo upod dira subong Aries isa ka Pisces, luya ka. Pero kung Cancer o kung Capricorn, ang imo upod mangin active ikaw karon nga adlaw. Kuan nga horoscope imo ba? 5, 6, 18, 22 kag 35 mga maswerte mo nga numero. Sky blue is your lucky color. Sa mga Taurus naman, mga nitaw Abril 20 to Mayo 20, Taurian tungod sa pagpabaya, inang kung kaisa ba lang, ignore lang pa ba ilang daanay. Ang madugay yun na nga problema sa pamilya, maukat na naman, kag amo na naman ang halinan sang sumbatanay. Kay wala to na resolver sa nagligad mo, ginpabayan lang. Okay, Taurus, mga maswerte mo nga mga numero 9, 10, 19, 23, kag 32. Lucky color is neon green. Kag sa katapusan natin nga zodiac sign Gemini, Mayo 21 to Hunyo Gemini. Gemini, Mayo 21 to Hunyo 21. Karon nga adlaw para sa imo is Day of Promise. Adlaw sang pangako na kagamangin mamag-an ang tanan para sa imo, tanan nga bagay, yes? Ang imo nalipatan nga pangako, sigurado nga mahatagan mo ina katumanan karon man nga adlaw. Maswerte mo nga mga numero 1, 3, 34, 38, kag 40. Green is your lucky color. Nabatian na ito ng atong text sa mga zodiac sign para man sa itong text sa horoscope sa karon nga adlaw. Veronica Santillan Manukan, ari lang kami gapamati sa handumanan, Titawe. Salamat kid kag mayong hapon sa oy sa mga nagapangita dira gali sang sorry. Sang epektibo na nga food supplement ang ato namang Xantron Plus Gold ang aton ginarekomendar sa inyo tungod nga ang Xantron Plus Gold gindugangan ini sang extracted nga amarguso, mangosteen, balunggay, ahos kag spirulina para nga mas mangin mabaskog kag mas mangin epektibo pagid sa imo. Ina ang ginapangita mo, di ba? Para sa imo nga
mahigko nga dugo tungod nagaproblema ka sa imo blood pressure, nagaproblema ka man sa imo uric acid o kung sa imo man magnesium o kung ano man nga ara sa aton sinidugo tungod mataas siya. Cholesterol, yes. Para nga mangin mas effective ara ang itong Zenton Plus Gold. Mabakal mo ina sa imo mga suki dira nga mga butika. Relax lang, mabalik man si Tita Wilma pagkatapos pasang mga ini. Life. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin.
O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawa. Hanggang mo Dr. Alfred's mangosteen choco with stevia. With stevia kay natural sweetener ini siya. So no need na yung butangan mo pa kailamay, no? Ang aton Dr. Alfred's mangosteen choco with stevia. Ini produkto siyang Dr. Alfred's nga may Philippine BFAD kag US FDA seal of approval. 100% pure mangosteen natural kag 100% organic. Pinaka the best ini sa mga bata kag sa mga nagaedad 60 years old pa ibabaw. Kay nga ini ang kompleto sa proteins, vitamins kag minerals kag makasiguro gid ikaw nga natural, organic kag wala preservatives. Nami pag ini sa mga iloy nga bag-ong bata nagkapasuso sa ila sini baby na kay nga nagapanami sang imo gatas kag pa syempre nagapanami man sang imo ikaayong lawas, hindi ikaw matamaan sa paghugos, di ba, sa imo sinlawas ka makalikaw ikaw sa bugat-bugat. Syempre Dr. Alfred's mangosteen choco with stevia pwede ina mabakal sa mga butika kag tindahan dira sa inyong lugar. Dili man sa amon sa siyudad sa Bacolod ara available sa tanan nga Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy kag sa tanan man nga wakong Chinese drugstore kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Dali gid lang. Ang ato na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Batok sa COVID-19. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanan, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglatom sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayo nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo.
nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Kag madamo gini salamat sa pag-upon ninyo kay Tito Wilma sa itong pagpangamuyo karon nga hapon. Kag syempre, wala na si Tito Wilma sang panahon pa. Alden Jan Constantino, madamo gini salamat sa imo kag sa imo ra mga kaugnanan. Kundi man ikaw, madamo gini salamat. Andrea Amanda Jaime, salamat man. Kag kay Adilaos, mga hapon Tito Wilma sa tanan, ari kami diri na Isabel gyapon. Ano? Salamat gid. Marlon Diaz, salamat man. Kag kay Allen Camacho. Salamat man, may greet pa sa galing happy birthday sa tiya yang nga gwapa. Kay Julie Camacho o di diri sa may Haginit La Carlota City. Anyway, hindi ko man kamutanan maubos sa pagpanamyaw si Tita Wilma Padayon man nga nagapasalamat sa inyo. Ang etong sini Bible verse for the day, halin sa Luke chapter 6 verse 37. It says, "Do not judge, and you will not be judged. Do not condemn, and you will not be condemned. Forgive, and you will be forgiven." I can't say goodbye. Madamo ging salamat sa inyo mga palanggan neton nga mga tagpalamati buwas naman. Standby na sa iton may tahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,